Sa number 2 na votas Representative Toby Tiangco nagapati nga para sa reforma sa Kongreso, si Bacolod Congressman Albee Benitez ang dapat mangin House Speaker. Sa interview kaina sang aga sa ANC sa kay Congressman Tiangco, iya ginkumpirma nga may mga kongresista nga luyag sang pagkambyo sa liderato sang Kongreso ilabi na karon sa eskandalo nga ginapangatupang sini. Dugang pa niya, ginistoryahan na nila ni Bacolod Lone District Congressman Albee Benitez na mas maayo kung siya na lang ang mangin House Speaker sang Kongreso. Nagapabor naman diri kuno ang iban nga mga mamaligha pero ang ilalang sa karon nga ginapaligban kung bala makuha nila ang numero para mapakambyo ang liderato sang Kongreso. Kahapon gid lamang napahalin si Senator Francis Cheese Escudero bilang Senate President kaginbuslan ni Senator Tito Soto. Si Tiangco ang nakadiskubre sa binilyon ka pesos ng mga insertions nga ginhimo sa budget. Isa man siya sa mga wala nagboto kay House Speaker Martin Romualdez para magpamuno sa Kongreso. Ang yangalan ang isa man sa mga nagtuhaw nga posible mangin House Speaker magluwas sa kay Benitez. May impormasyon si Tiangco nga hindi mapasugot ang kampo ni House Speaker Romualdez nga buslan siya ni Benitez. Pero kung si Tiangco naman ang pamangkuton kung luyag sa mga kongresista sang pagbago sa Kongreso, si Benitez ang nagkakaangay nga mamuno sa lower house. If we want a change, and it must be a total overhaul. It cannot be a cosmetic change just to make it appear that we changed one person, no? So, I don't know if hindi pa pwedeng si Albee. Ako kay Albee ako. Okay, that's why I'm this vocal, no? Kay Albee ako.